Sa Bacolod City, subject ng Bible sa Operasyon, ginapahayag Nagbato sa otoridad. Patay, samtang Pito pa ginapatihan, gabunan nga durugista, arestado. Yaring balita, ngaton gintutukan. Ginapatihan Nagbato sa operatiba ang 42 anyos sa si Jose Paterio alias Patori. Isa ka high-value target. Butang, nga ginpalukpan man ini, nga nanging kausa sang iya kamatayon. Ginkasang operasyon sang City Drugs Enforcement Unit, kag BCPO batok sa ginapatihan, notorious nga grupo sa mga durugista sa Purok Florenceville, Barangay Panokoy kagabi. Ugaling may nagbato sa ginkandak nga bypass operation, so we have no choice but magadepende man ang aton operatiba sang ila kaugalingon. Kag unluckily, no, may napatay. Nadakpa naman sa operasyon sa Day Angel Villanueva, Janteng Monlido, Dante Casiple, Jose Villanueva, Denny Robaton, kag Kenji Bais nga lunsay taga Bacolod City, kag RG Aghon nga taga Bagos City. Apang nakapalagyong isa nila kakaupod nga ginkilala kay Jennifer Mercader. Ginakabing nga notorious kagabunan nga durugista sa Cebu. Kag maga-file kita diriya sang kaso, violation of Comprehensive Drug Act of 2002, ang aton Republic Act 9165. Then, ang sa armas, ma-file man kita sang violation sang Republic Act 10591. Nag-arkilala ang manasambit ka persona sa lugar ganing intugyan na sa kapulisan sa korte kung bala may salabton man ang tag-iya sang balay. 374,000 pesos ang suspected Cebu nga nakuha sa grupo. Ginaduso kay paidalo man ini sa mass testing bilang kabahin sa preventive measure sang BCPO matapos duha ka mga durugista sang damlag lang ang nagpositibo sa COVID-19. Obod Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.